TB o kung tuberculosis, ang isa ka balatian nga ginakakulbaan kung magsiling kita may TB ang isa ka persona. Ginapalagyuhan siya. Pero ang TB, ang sarang na mabulong sa subong. Pero kung hindi ini mapakonsulta sa doktor kag mabulong, may mo ini magresulta sa komplikasyon kag ang komplikasyon, may mo magresulta sa kamatayon. Sunod sa pulmonologist kasi Dr. K. Agustin, ang tuberculosis ang sarang makuha sa isa ka persona nga mayara man sang TB. Makuha ini pinaagi sa pakigsugilanon sa isa ka persona nga may TB man sa isa ka lugar nga sarado. For example, by simple lang nga storyahanay, no, nga pwede mo mahaboy sang infected nga tawo nga may tuberculosis, ang iya nga masakit through laway, by speaking, by talking loudly, by shouting, even sa mga karaoke, pwede mo ma-transfer ang tuberculosis. Daw pareho man bala sa COVID, no, nga may metro, no, kay ang tendency sina once pagka haboy or tawag na namon in medical term is droplet, no, so droplet transfer sang laway, no, so pagka-acquire mo na or pwede na siya masuspend sa air within a closed area, pwede siya mag-live longer up to 8 to 12 hours, ha. Yes, ang TB mismo. Mabalaan mo lang nga may TB ka na kung maginuwaan na ang imo nga simptomas. Parehas na lamang sang malawig nga ubo, gulpi nga pagniwang, nagakurug-kurug ko nagahilanat kun hapon kag pagkadula sang gana sa pagkaon. Masami, nagakaibaluan na lang nga may TB ang isa ka persona kung ginapangayuan na siya sang x-ray para sa trabaho. May mga kaso nga wala pa sila may ginabatsag nga simptomas, pero sa x-ray, makita nga may TB na gali ang amo nga persona. Commonly, ang mga symptoms for active tuberculosis is dugay na nga ubo, biskan igam-igham nga hindi mo usual, nga igham ikaw, nagniwang ikaw, nga hindi man intensyon nga nagpaniwang ka, nagakurog-kurog kung hapon, amo na tawag ta night chills. Yes, common siya kung hapon, no? Kag wala gana magkaon. So muna siya ang mga simptomas sang active tuberculosis. Anong kaadok may kurug-kurug kung hapon? Doon na kuwan mo, doon ako bati? Yes, gahilanat na sila kung hapon. Yes, so doon may ara siya bala iyaon nga oras, no, nga maghilanat ang patient. Ang TB ang hindi makuha sa genes ang ginikanan. Nagakakuha ini kun malatnan na o kun ma-infect sa isa ka miyembro sang pamilya. Kung positibo ka na nga may TB o kung may ginabatsag na simptomas, dapat gilayon magkadto sa doktor. Pwede man makapalapit sa City Health Office o kung sa Barangay Health Center. Amo naman na siya ang nabalang incidental finding, meaning makibot ka nga pagkadto sa imo clinic, may x-ray na nga may ara TB. Okay? So, pero during that time, commonly pagkadto nila for clearance, nang na for work, etc., paglantaw lang, dok pabasa, may TB na nga ginagmay. Usually sa x-ray kakakita. Yes, commonly amo na ang gakadto sa amon pulmonologist for clearance for work. May libre nga bulong sa TB sa City Health, gani hindi magkahadlok nga magpabulong kung may TB na o kung may mga simptomas ka na nga ginabatsag. Kung may miyembro sa pamilya sa isa ka balay nga may TB, dapat ang tanan nga nagapuyo sa amo nga balay, dapat magpa-screen. Ini para makasiguro kung may nalatnan na nga iban nga miyembro sa pamilya kung wala. May mga kaso nga wala sang simptomas pero may TB na gali. Gani suno sa doktor, importante ang x-ray para makita gilayon kung may TB ka na o kung wala. Meaning, kung clinically diagnosed, x-ray pa lang kitaon, pero sometimes they don't present with TB symptoms, amo tong hambal ko, no, ang 4, pero negative ang plema. So, usually, ang mga kadto sa akon are clinically diagnosed tuberculosis, meaning they don't present yet, but klarong-klaro na sa ila x-ray nga may ara na beginning tuberculosis. Sa Riverside Medical Center, may x-ray 24 hours a day, 7 days a week. Madasig lang ang proseso kag madasig makuha ang resulta. Sa sulod sang 3 ka oras, makuha mo na ini. Importante nga samtang temprano pa, may baluan nga may TB na para hindi na makapanglaton sa iban. Ang budlay with tuberculosis, pasimple siya, though traidor siya nga masakit.
No nga hinay-hinay lang na siya, mamuo sa imo lawas, eventually kibot ka na lang 2 to 3 years time may simptomas nako. Ang problem with TB kung hindi maagapan, kadamo umutong hambal ko bala sir kadamo sang komplikasyon, no? Ang number 1 commonly is amutong gadugo, no? Gadupla dugo, because ang tendency ni TB is ang matamaton niya dunuton ang lungs to a point nga pwede ka na magdupla dugo. Hindi na pag-ulaton nga maglala ang sitwasyon. Magpakonsulta sa Dr. Gilayon. For more inquiries sa X-ray kag sputum test, magtawag lang sa number sa inyong screen.